Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa kay ka Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwas ang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Katapos ang Grupo Progreso sa Bacolod, ginpakilala na ka nag-file sa ilang COC. Negros Occidental, magapatigayon sa mass testing. 168 ang napatay sa Bacolod sa bulan sa Setyembre bangod sa COVID-19. Sa Cadiz City, konsihal nga napatay, reactive sa antigen testing. Kag sa Good Vibes, nakatilaw na kamubalas ang rabbit meat, kapi sa meruyan sa mursa kag tsokolate nga himo sa Negros. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Mayor sang Bayawan City ang magabunggo kay Negros Oriental Governor Roel Degamo sa 2022 elections. Formal na nga nag-file sang kahapon sa iya Certificate of Candidacy sa pagkagobernador ang karon alkalde sa Bayawan City nga si Mayor Pride Teves. Upod ni Teves sa pag-file sang COC ang iya running mate nga si board member Erwin Macias nga magapadalagan naman sa pagkabisi gobernador. Kaupod man sa pag-file ni Mayor Teves sang iya nga COC ang iya siniutod nga si Congressman Arnie Teves. Pagbungguo ni Teves sa 2022 elections si Governor Roel Degamo nga magapa-re-elect naman sa iya ikatlo nga termino. Ginpahayag na damlag pa ni Degamo nga siya ang liwat nga magapadalagan sa pagkagobernador sang probinsya. Iya naman nga mangin Vice Governor si gihulngan City Mayor Carlo George Joan Reyes. Sa number 9, sa Bacolod City, PDEA agent pilason sa pagpaniro. Pilason ng 36 anyos nga PDEA agent kasi Jason Yayola matapos ginutang kagabi samtang nagasakay sa iyang motorsiklo sa Purok Kabugwason sa Barangay Kabug. Sunod sa kay Major Richie Gohi, pamuno sa Police Station 9, ginbantayan sang gunman si Yayola nga nagtiro sa iya samtang yara sa kilid sang dalan. 3 ka beses kagintiro sang gunman ang biktima sunod sa kay Gohi. Kag ginkuha pa sini ang bag ni Yayola antes magsakay sa nagaparking nga salakyan sa unhan. Nadala man sa ospital gilayon ang kagyara na sa stable nga kondisyon ang biktima sunod sa pulis. Posible may kaangtanan siya trabaho bilang PDEA agent ang rason kung nga agilutang ang biktima sunod sa PNP. Para yun pang ila investigasyon sa among kaso. Sa number 8, driver sang tricycle nga nabungguan sang SUV kahapon sa Dalan Lacson, Burgos sa Bacolod City ang nagtaliwan man. Wala na matabangan pa sa ospital kag nagtaliwan naman ang tricycle driver nga si Gilward Dalumpines matapos magbungguan ay kahapon ang iya ginadala nga tricycle kag isa ka SUV sa tunga sang dalan sa Lacson, Burgos sa Bacolod. Una na nga napatay kahapon ang iya pasahero nga si Norma Libuon. Nagadalagan kahapon ang tricycle sa dalan Lacson kag ang SUV naman nga nagadalagan sa dalan Burgos sang sila ang magbungguan ay sa intersection. Suno kay Lieutenant Andy Ofalia, ang deputy sang Police Station 2 nga na-release na ang driver sang SUV matapos ang reglementary period kag sila ang may initial settlement na sang pamilya sang mga biktima. Sa number 7, Anay Bacolod City Councilor M. Ang nagresign na sa pagka-city administrator. Inikadungan man sa iya pagpapili liwat bilang konsihal sang syudad. Makaligad ang masobra isa man katuig nga pagpangalagad sa tunga sang pandemic, nagdesisyon si M. Ang nga mag-resign bilang city administrator. Temporaryo nga magatalos sa iya bilang officer in charge si Attorney Alin Dignadice nga assistant city administrator.
Pero gid-recommend na ni Mayor Evelio Lunardia sa katapos sa konseho si Secretary to the Mayor Attorney Eduardo Swansing nga amo magaserbi nga masunod nga City Administrator. Suno sa kay ang nangindako nga challenge para sa iya ang mangin City Administrator kadungan man sa pagtrabaho bilang Executive Director sa Emergency Operations Center. Kaupod niya nga nag-file sang COC si Dr. Chris Rongon nga Deputy for Medical Data and Analysis sang EOC. Ilagin pasalig nga hindi makaapekto ang ilang pagkampanya sa nagapadayon nga away sa syudad sa COVID-19. It is the most challenging of all times, no? Nag-roller coaster kita. We had no template to pattern our actions from. And I am thankful that we have many people who have helped us, both from government and the private sector, nga nakabuligid sa aton. That's why ang aton nga pandemic response, ang aton COVID response was also, to me, was good for the city. Sa number 6, 50 anyos nga babayi ang nag-file sang iya nga COC sa pagkagobernador sang probinsya. Sinila mga hapon nag-file sa iya nga COC sa Comelec Negros Occidental si Maria Socorro Okada nga nagalaragway sang iya kaugalingon nga isa ka visionary. Siya ang taga La Carlota City. Iya man ginsiling nga siyang isa ka psychic. Dugang pa niya, ginsugo siya sa mahal nga birhen nga magpapili bilang gobernador. Sa pihak nga bahin, kay nasang aga nag-file sa iyang COC para sa re-election si Board Member Valentino Miguel Alonso para sa 6th District. Pathag niya, naulihi siya sa gin-schedule damlag pa sang grupo nga October 1 nga filing bangod nga naigo siya sa COVID-19 kag kinahanglan niya anay nga lubos maka-recover. Antes pa man siya magmasakit sa COVID suno kay Alonso, iya na nga ginatibong ang kausa sa mga health workers. Pero sa naagyan niya, mas ginpersonal niya ini. Labi ang iya nga pasalamat suno sa iya sa health workers nga amo ang nagapanguna sa away kontra COVID-19. Labing ginahaylo ni Alonso ang publiko nga magpabakuna na. Bisan pa sa mga lideres ng gobyerno nga suno sa iya magduso pagid sang amo nga kausa. Naglawig sa napulo ka adlaw sa ospital si Alonso. Inagyan nga suno sa iya, hindi niya malipatan. Una nga naigo sa COVID-19 ang iyang pamilya suno sa iya. No, my advocacy is, for now, at this very moment, let us move the economy, pabakuna na ta. Because laban nga sa ospital naton, 90 to 95% are unvaccinated. Laban sila nag-severe. And that's a first-hand experience talking to the doctors. So, ang bakuna libre, kung naigo ka mo, hindi matamaan. Pero, kung maginaras-rasta, kag mag-positive, kag maglibot, kag maglaton to iban, maluoy makamo sa mga tigulang nga may comorbidities. Ini si Attorney Mark Mayo. On behalf ni Mr. Ian Los ang Grace Pharmacy, gina-congratulate gid naton ang Digicast Negros for celebrating its first year anniversary. Kag timing man nga ang aton Grace Pharmacy is also celebrating its 50th anniversary. Sa liwat, gina-congratulate gid naton ang Digicast Negros kag ginapasalamatan sa ila serbisyo nga ginahatag paagi sa pagdulong sang madasig, masaligan kag intsakto nga impormasyon, especially nga ari kita subong sa tunga sang pandemya. Sa number 5, pila pagid ka mga incumbent ka mga mayor sa Negros Occidental nag-file na sa ilang mga COC subong nga adlaw. Sa Talisay City, sinila mga hapon nag-file sa ilang COC si Mayor Nelly Zares para sa re-election kag anay konsehal nga si Nicolay Halandoni para sa pagka-vice alkalde. Sa hinubaan naman, kay nasang aga nag-file sa ilang COC si Councilor Daph Reliquias kag si Mayor Ernesto Estrao naman para sa pagka-vice alkalde. Sa Tuboso, nag-file sa COC sa pagka-alkalde si Madonna Hauhoko, ang asawa ni Mayor Richard Hauhoko nga karon yara na sa third term. Nag-file man sa pagka-vice alkalde si Maria Luisa Maling de la Cruz.
Sa Banwas ng Isabela naman, nag-file sang COC si Mayor Irene Montilla para sa iyang re-election. Kaupod naman niya ang ianak nga si Juan Miguel para sa pagka-vice alkalde. Sa Banwas ng Murcia, naka-file na sang ilang nga COC para sa re-election sa Mayor Gerardo Rojas kag Vice Mayor Janerio Sura. Sa Escalante City, naka-file man sang COC for re-election si Mayor Melesio Yap kag sa pagka-vice alkalde si Consejal Rogelio Prietos. Sa Don Salvador Benedicto, naka-file naman sa ilang nga COC for re-election si Mayor Marx de la Cruz kag utod nga si Vice Mayor Nehemias de la Cruz Jr. Sa number 4, isa ka konsehal sa Cadiz City ang nagtaliwan kagabi. Ginkumpirmar ni Mayor Salvador Escalante ang pagtaliwan kagabi ni Konsehal Agustin Jesmar de Suyo. Sa impormasyon sang alkalde, si de Suyo ang gindala sa emergency room bangod sang cardiac arrest. Pero ini ang wala na matabangan. Sa rapid antigen test nga ginpatigayon suno kay Escalante nangin reactive si de Suyo. A fully vaccinated si de Suyo suno sa alkalde. Ini ang may comorbidity. Napuno naman sa mensahe sang pag-unong sa pamilya de Suyo ang social media accounts sini kasubong man sang pagdumdum sang iya nga kaayo. Wala pa maka-file sa iya nga COC si de Suyo para kuntani sa iya nga third term suno kay Escalante. Ini siya ang independent. Actually, galasin sa may as one, cardiac arrest. So, ang pag-abot mo na sa i-antigen test kinayon nila. Tapos, i-antigen test, reactive siya sa COVID. Ang gabi. On the way lang doon, hindi na ko lain na ko doon. Sa number 3, mayara na sa 168 ka mga COVID-related death ang syudad sa Bacolod sa bulan lamang sa Setyembre. Bagay nga makaalarma na suno sa Emergency Operations Center. Nagsobra pa sa doble kanamuon sa COVID-19 related deaths karon nga Setyembre kung ikumparar sa amuman nga bulan sa nagligid nga tuig nga mayara sang 76 ka mga nagkalalamatay. Kung basehan ang record sa Emergency Operations Center karon nga bulan, nag-average sa 5 ka COVID-19 deaths sa kada adlaw ang Bacolod nga mayara man sang 109 average daily infections tugaman sa mas makalalaton nga COVID-19 Delta variant. Sunod sa kay Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis ng EOC, nagapabilin pa nga epektibo ang mga tikang kag ginapatuman agud mapahagan-hagan ang paglaptas ng virus. Kani magluwas man sa masupog nga COVID-19 vaccination program, mabaskog man nga nagapanawagan ng EOC sa publiko nga hindi magpangduha-duha nga magpakonsulta agud balikawan ng pagkautas sa kabuhi kung may ginabatsyag nga simptomas sa COVID-19. Kahapon, isa ka 26 anyos ka babae sa Barangay Villamonte ang dugang nga COVID-19 Delta variant sa syudad. Isa man ka 47 anyos nga lalaki sa Barangay Mansilingan ang nalatnan sang Beta variant sandig sa nagwa nga resulta gikan sa Philippine Genome Center. Sila ang liwat nga nagpaidalom sa swab test kadungan sang pagpatuman sang lockdown sa ila Panimalay. Gakaalarma kita, that's why subong sini, ginapabaskog tagid ang preventive aspect. Kaya kung sige gyapon ta party, sige tagyapon gwa sulod, sige tagyapon violate sa mga minimum health protocol, wala kang daga mask, wala kang daga face shield, kag sige ta dala-dala lang sing nabatsyag ta, wala taga pakonsulta, ang epekto sila sa aton niya hindi gid mayo, especially with this Delta variant. Sa number 2, isa ka mass testing ang ipatigayon sa Negros Occidental. Ini ang pamaagi sa probinsya nga malocate na nga daan ang mga COVID positive ang test pa man sila makapanglaton. Pinaagi sa rapid antigen testing kits magapatigayon ng probinsya sa Negros Occidental sa mass testing. Sunod sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, mas madasig ang pagwa sang resulta. Gani kung may madetect nga positibo, mas temprano pa mag-quarantine na sila. Suhestyon sang gobernador nga unahon ang top 10 nga mga local government units nga may pinakamadamo nga kaso sang COVID-19. Nagalaom siya nga pinaagi sini mapahagan-hagan ang paglaptas ng virus. Dako naman
Ang iya nga pagpasalamat nga mas madamo na sa karon nga mga bakuna ang nagaabot sa probinsya. Nagapangabay siya sa mga pumuluyo nga kung may schedule na para sa bakuna, hindi na magpamalibad kay layo pa ang probinsya sa herd immunity. Because right now, because of the Delta variant, medyo kadasig sa spread, no? So, kinahanglan lagso nato na sila. We will be using antigen because mas dasig ang results gagwa. Yes. So, hopefully, if we catch them earlier, then of course we can quarantine them earlier also, no? Hopefully, this will somehow control the spread of the COVID in our province. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Grupo Progreso sa pagpanguna ni incumbent Bacolod City Mayor Evelio Nardia ang nag-file na sa ilang mga Certificate of Candidacy subong nga adlaw. Ilagin pasalig ang liwat nga pagbangon sa syudad gikan sa epekto sa pandemic. May report si Nico Delfin. Pagkatapos ang misa sa San Sebastian Cathedral, ginsugata sa ilang mga supporter sa mga kandidato sa Grupo Progreso sa pagpanguna ni Mayor Evelio Leonardia. Madason sila nga nagmarcha padulong sa Comelec Bacolod para mag-file sang Certificate of Candidacy. Sa press conference, antas ang filing sang COC, ginkabig ni Leonardia nga perfect combination ang GP slate para sa 2022 local elections sa Bacolod. We cannot afford to rock the boat. Please give your trust and confidence to Grupo Progreso because we promise you we will not fail you. We will bring Bacolod to even greater heights as soon as we are over this pandemic. And we have the track record to prove to you that what we've done before, we will do it again after this pandemic. Dugang sa katapos ang GP candidate sa pagkakonsehal sanday Barangay 18 Kagawad Jonathan Diaz, Kashmir Montalvo nga isa ka information technology expert kag Dr. Chris Sorongon nga Deputy for Medical Data and Analysis ng Bacolod Emergency Operations Center. Magabalik man papili sa pagkakonsehal si Ang nga nagresign bilang city administrator, ang broadcaster nga si Marlon Solidum kag anay Seneco Board of Director Ed Guillem. Sunday incumbent City Councilor Cindy Rojas, Israel Salanga, Archie Baribar, Renisito Novero, Dindo Ramos kag Carl Lopez ang liwat nga magapapili sa idalom gihapon sang GP. Ginpasalamatan man sang alkalde ang pagpabilin sa iya mangin running mate nga si Vice Mayor Elcid Familiaran para sa 2022 elections. Uningan tao nga nag-stabilize sa amon kay ni ano nga istorya naghambal si Vice Mayor Familiaran sa amon nga I will stick it out with Grupo Progreso. Thank you, Vice Mayor. This is another milestone in my journey as your public servant. Because this is my third and last term for Mapala. Ang sentensya, hatag lang sa Panginoon. Ginklaro ni Leonardia nga magapabilin nga neutral si Congressman Greg Gasataya nga ilagin lakip sa lineup. Basta dapat, kung sundo ng aking agreement, hindi siya makita sa amin. Hindi siya maging sa hindi pa siya maging hindi pa siya maging sa amin. Neutral siya. Magluwas kay Solidum nga katapos ang Nationalist People's Coalition kag Baribar nga katapos ang PROMD, nagbalhina sa Nationalista Party ang kalabanan niya katapos ang GP nga anay katapos ang NPC. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, nakatilaw ka na bala sang rabbit meat. Kag nakahibalo ka mo bala nga ang kape sa probinsya makakompete sa kape sang iban nga probinsya. Kag nakatilaw na kamo bala sang tsokolate nga ginahimo diri sa Negros, ina pila lamang sa gina-display kag sarang matilawan nga mga produkto nga locally sourced nga yara karon sa isa ka mall. Yaring report ni Romeo Subaldo. Lechon nga rabbit.
Valenciana nga ang subak nga karne sang rabbit, adobo nga rabbit, kag barbecue. Libre ini nga ginapatilaw kutob sa mga nagasinulod sa booth sang locally sourced agri-fishery fair sa main atrium sang Robinson's Place, Bacolod. Sunod sa chairman sa United Negros Island Rabbit Meat Producers Association nga si Jovel Doren, luyag nila i-educate ang mga negrense nga ang rabbit hindi lamang hinuptanan o kun mga pets, pwede ini kanon kag mas healthy pa. Inigani ang ginarecommend sa mga doktor nga karne para sa mga cancer survivors. Ang mga bakaon ang nakabalo nga kung anong benefits ng isang rabbit. Pero ang iban, hindi pa na sila kaya... Natabi nga ipet ang rabbit. Oo, sakit ko na sang rabbit. Pero mostly, ang nakabakaon is ang nakapilaw na. At mga health conscious na tao. Mismo si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nagtilaw sang lechon kag sang nagkalain-lain nga putay nga himo sang karne sang rabbit. Sa kape naman, may mga varieties ang kape nga produkto sang minuyan sa Murcia nga sarang makakumpit sa Batangas kag Sagada Coffee. Pila lamang ini sa mga produkto sang Negrense farmers nga sarang mapabugal. Mayara man sang mushrooms kag mga produkto pareho sang siomay kag empanada nga himo man sa mushrooms. May tsokolate nga made in Negros. May pasta nga himo sa Lucos kag mayara man sang himo sa utan gikan naman sa Sagay City. May preska nga mga organic vegetables kag mga produkto nga gikan man sa utan. Pila lamang ini sa mga produkto nga ginadisplay kag ginapatilaw sa karon sa locally sourced. Sunod sa kay Joseph Sean, Operations Director sa Robinson's Place Mall, na pensaran sang ilang kumpanya nga mangintay-tay sa tunga sa mga mangunguma, kag producers, kag sa mga consumers, ilabi na karon nga may pandemic. Gani gintanyag nila ang ilang nga mall nga mangin venue nga wala sa bayaran ang mga mangunguma. But we also expect that the exhibitors would sell their products at a very low or very reasonable prices to our direct consumers, creating a win-win situation for buyers and sellers, creating as well a viable business opportunities for the exhibitors, especially in this time of difficulty. Santo naman ini sa tinutuyo sang Provincial Agriculturist Office. Gani nagdala sila sang 17 ka mga exhibitor sa mall nga nagatiglawas sa masobra 1,000 ka mga farmers. Siya ginalink naton ang mga aton nga farmers and fisher folk nga sa diin ang ilang mga produkto aton ma-link sa mga consumers. Mismo naman ang gobernador ang nasorpresa sa pag-evolve sa mga produkto sang Negros. First time niya makatilaw sang rabbit meat, kag nanamitan siya. Nagpasalamat siya sa tagdumalahan sang mall sa paghatag sang libre nga venue sa pagpasundayag sa mga local products sang Negros Occidental. Iban diri sa ila, luyag niya mabuligan kag makonect sa dalagko nga mga kumpanya. I asked them if they sell coffee in one of the brands here in Negros. They said wala pa sila contact, but I will try to connect them with the Villar group. If they can buy their coffee from our farmers. Ang locally sourced nga agri-fishery fair and exhibit ang nagsugod subong nga adlaw kag bagalawig tubtob Oktubre 14. Barb, isa ni subong sa nagpapilar matamat kuno kag gina-introduce gid sa market ang rabbit meat. Kay Wala healthy. pa ko katilaw, Ming. Ako ra ko to gina pero wala pa ko katilaw. Oo, Si no? Gov ang nakita ko nga nagtilaw kag nanamitan siya. Pero grabe healthy, Ming. Yes, Barb, mo na gina-recommend ko no sa mga cancer survivor. Kay white meat kun sa manok ang breast nga part. Ang rabbit, the whole of it, bilog nga rabbit, white meat. Pero ang niya, Ming, ang coffee, kay Minuyan mo tayo, siya, diba? oo. Coffee lovers. And at the same time, ang tsokolate, diba, nakabalot nga may-ari na tadiya sang locally, Oo. kag makakompete. Ang sa minuyan sa Murcia, kuno Barb, makakompete sa Batangas, sa Sagada Coffee. Amo ginapabugal sa mga coffee farmers naton. So rich gid ang Negros Occidental. Dapat tilawan. Kagamay ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.